Para sa Bombo Radio Philippines, ang pagkilala bilang Best Radio Network sa Pro Patria Journalism Awards pagi sa Rotary Club of Manila ang nagadala sang madalom nga kahulugan, labaw pa sang sa kadungganan. Ang Pro Patria nga nagakahulugan for country ukon para sa pungsod, nagapahanumdom sa aton ilabi na sa Bombo Radio Philippines nga hindi lamang propesyon ang journalism, kundi isa ka serbisyo sa publiko. Isa ini ka commitment sa demokrasya kag sa mga Pilipino. For more than 6 decades since its founding on July 6, 1966, Bombo Radio Philippines has been a trusted companion of Filipinos in times of triumph, crisis, and change. We have covered elections, a lot of events all over the world, in the Philippines, and during the height of martial law, the network was the only provincial station that carried events in Metro Manila to the provinces. Our mission has always been clear: to inform truthfully, report responsibly, and serve fearlessly. That many of our people have died in action. Si Bombo Herman Basbanio ang Vice President ng Bombo Radio Philippines. Sa masobra 6 na kadekada, halin sa natukod sa Hulyo 6, 1966, ang Bombo Radio Philippines ginasaligan ged nga kaupod sa mga Pilipino sa panahon sang kadalagan kung may krisis o kung anuman nga pagbago sang panahon. Nangin kaupod ini sa mga Pilipino sa tion sang eleksyon, sa kada may kalamidad, sa kada may social issues, sa kada may istorya kada adlaw, halin sa mga komunidad nga ginapangalagaran sa bugos nga pungsod. Sa kasagsagan sang martial law, ang Bombo Radio Philippines amo ang isahanon nga provincial radio network nga nagdulong sa balita direkta halin sa Malacañang kag Metro Manila pakadto sa mga tagpalamati sa mga probinsya. Klaro, ang misyon sini nga amo ang pagpahibalo sang kamatuoran, pag-report nga wala sang kahadlok kag pagpangalagad sang responsable. On behalf of Bombo Radio Philippines, we gratefully accept the Radio Network of the Year Award under the prestigious Pro Patria Journalism Awards. This recognition carries a meaning far deeper than honor alone. Pro Patria, meaning for country, reminds us, especially at Bombo Radio Philippines, that journalism is not merely a profession. It is public service. It is stewardship of truth. It is a commitment to democracy and to the Filipino people. Si Bombo Herman Basbanio, Vice President ng Bombo Radio Philippines.